Mapatawag sang isa ka consultative meeting si Iloilo City Councilor Attorney Rommel Duron, Chairman sang Committee on Transportation, Energy and Public Utilities sa Konseho, may kaangtanan sa pag-implement sang Private Motor Vehicle Inspection System o kon PMVIS sa Iloilo. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Duron, iyagin pahayag nga nakibot ini matapos nga ginanunsyo sang Land Transportation Office kon LTO nga mandatory nga ipaidalom sa PMVIS ang mga salakyan antes nga irehistro. Suno kay Duron, kasubo nga daw na banhaw ang nagakatulog nga plano sang ehensya, bangod nga ini ang una na nga gin-suspend kay makabig untimely ang pagpatuman kadungan sang COVID-19 pandemic. Dugang pa ni Duron, nagakadapat nga unahon ang plano kung paano matap na ang paglaptas sang virus, kag idi ang dugang nga galastuhan para sa tawo subong nga may pandemya. Natala na ang consultative meeting sa Agosto 19, 2021, alauna 30 sang hapon sa sangguniang panlalawigan Session Hall. Mahal sang fish, no? Yeah. So, nagkalamo ato nagreklamo. But amo na ganing lately do napibot kita. Gulpi na nagtuhaw naman no, nabanhaw lang kung nakatulog ng plano nila. So, that's why tawag natin sila, no? Kung mga bike na sila, explicar nila sa pamuluyo. So, all of a sudden, naggawa naman ini, ibalik naman nila, making it mandatory for motor vehicle owners to have their vehicles inspected and submit emission before registering with the LTO agency. Report nagikan sa Iloilo City Hall. Alex Escalante, nagabandera sang matuod-tuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera